Napatuman subong nga istrikto nga pagdumili sa mga tao sa Qatar nga magpalapta sa mga reports labi na kung hindi halin sa otoridad ang impormasyon inagod malikawan man ang paglapta sang fake news. Suno kay Bombo Joseph Rivera, international correspondent sa Qatar, sa subong ginahimog sang gobyerno ang masarangan sining agod mapasiguro ang safety sang publiko. Ginapatuman man subong ang remote learning sa mga estudyante sa bilog nga pungsod bilang isa sa mga safety measures. Suno pa sa iyang mas maramo na subong ang apektado nga mga lugar matapos ang missile attack salin sa Iran. Naibaluan nga apektado sa among mga missile attack sa mga pungsod sa Lebanon, Syria, Qatar, Bahrain, United Arab Emirates, sa ng Jordan, Saudi Arabia, Kuwait, Iraq, Turkey, Cyprus, Sri Lanka, Oman, kag Azerbaijan. Yes, may mga latest na naman kami diri nga mga lukpanay. Abi namon na okay na kami tani galing kay nagbugtawang tanan subong nga ugto after a barrage of attacks happened again because may strict instructions sa amon diri ang Qatar nga hindi gid kami pwede nga maka-report or maka-share unless sa ila mahalin, so regulated gid. But they are avoiding is for these interceptions to be done above populated areas kay kung madagdag ang debris amo ng problema. Nabalian ka ba isang report ni Bombo International Correspondent Joseph Rivera direkta sa Qatar?